Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila, Frog. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corp. Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes. Ika na pulo ng adlaw sa bulan sang Disyembre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? No? Kabayon tanga oks lang ang aton sining pag sinalayo amat-amat na gidman ga balik sa normal. Nong sitwasyon kay kadamo na sa mga kaaksyon ta, damo na sa lakyan nga makita ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Matandaan tagid always tagid nga ginapanumdum sa inyo ang social distancing kag face mask, face shield ang aton sining adlaw-adlaw kung yara kita sa gwa nga kapartner naton sa matag-adlaw tang hilikoton. No? Mag-inop na lang kita, tubdob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip pa ng aton sining nga mga balita nasyonal. Dalon taman diri sa aton sining nga pagpangalagad plus ang aton sining nga mga local and national issues. Dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kay nasang kagahon more or less mga 2:00 pasado, ginsulod sa mga armadong mga lalaki, more or less 4 sila. Ang Lumina Subdivision sa Barangay Mansiningan kag ginlutang yadto ang motor, ang guardhouse
kag na iguan pa ang isa ka gwardya nga tiil man lang ang igo sadto, pero ang pamangkot diri nga ginsulod sa mga armado ang ining Lumina Subdivision sa barangay Mansiningan, kag sinuyad to nga mga armado ang nagsulod. Daw may ginapangita kag ano ang pinaka-purpose sang mga armado, no? Ginukay pa nila tong opisina sang homeowners associations. Ay nano nga sitwasyon ini man. Ano ginang sa likod sinitanan? Kaya ang Lumina Subdivision under sa developer pa ni siguro. Pero ti daw wala sang mihoy kag mihay. Daw pamatyagan ko nangin kipot ang ila sining bibig sa sining insidente. Ang mga kapulisan taga paninguha man kung ano ang pinakamotibo sang sining krimen or sang sining pagsulod sang mga apat ka mga ginapatihan armado nga mga kalalakinan. Ti dapat magkooperar sigurong management sang Lumina kung nga ginsulod ini ka armado, way gid sila iya sang mihoy kag mihay. Makin mo nga kung mag-interview ka sila, ma-request ka pa iya sang sulat dito, padala ka pa sulat ko, no? Ay nano, Lumina, ay, Barangay Vista Alegre, no? Kaya daw naanad, kita nga portion. Lumina, Barangay Vista Alegre, sorry, Gid, no? Thank you so much, Gid. Pasensya, Gid, no? Kaya daw naanad, kita nga mansilingan nga area na. Pero Vista Alegre na, no? Sorry, Gid. Barangay Vista Alegre sa Lumina Subdivision, no? Thank you, Gid, kay paring Nimrod. Kag kay Egna Celestial, no? Amuning ginasigahom tang ginapadalman pa sa mga kapulisan sa Police Station 7 ang ining kaso kay hindi basta-basta ho, apat ka mga armadong mga kalalakinan ang nagsunod sa sining subdivision, ginpangukay ang opisina kag ginpalokpan pang guardhouse, naigo pa didtong isa ka gwardiya, kag ang motor may igo pa sang bala. Ano yadto ang ginapangita? Pagtimalos o kon pagpangawat? Amo na mga kaaksyon ang gina-establish pa sa mga kapulisan sa sining pagsulod sa mga armado sa Lumina Subdivision sa Barangay Alihis. Sining syudad Alihis, ano man nga mga Alihis, Barangay Vista Alegre, sining syudad sang Bacolod. Hibaloon tana karon dugay-dugay mga kaaksyon, pero sa mga kaaksyon ta diri sa syudad sang Bacolod, sa mga kabaranggayan kag kapurukan, tutok na sa aton sining balitaan. May 15 dias kita nga nabilin before pa man mag Christmas Day, kag 22 dias na lang ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Sa mga kaaksyon ta outside sang syudad sa Bugos nga probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, kamusta iya kamodera? Kabayon ta nga ti bisan normal ng sitwasyon, pero hindi gid normal, no? Kay modified pa actually, pero ti daw normal na. Pero pag tagamgid kita, ha, kaya hindi ta magsaligid nga nubong kaso, base blagulpi magtimbuo ka. Dapat tandaan ta lang ang mga health protocol nga ginatugyan sang gobyerno ta para siguradong sigurado wala sang problema nga matabo, no? Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, sa Negros Oriental dira, kamusta kamo? Sa mga kaaksyon ta diri sa Bugos nga Western Visayas, welcome kita sa inyo kag nagapaabot kita sa malipayon nga adlaw, malipayon nga Huwebes sa inyo tanan-tanan. Sa kinandan ako ang inyo sa kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinubia.
Inimay kang tanan sa pagpauli isang madamo nga mga LSI sa Negros Occidental subong nga bulan ginapreprahan na sang gobyerno probinsyal. Kag pamilya sang ginaligar biktima sang abdaksyon nagdangop sa NBI Bacolod. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Action R. Tayhopon. Ini may kang tanan sa implementasyon sang Phase 2 para sa road clearing operations prioridad sa mga punong barangay sa Bacolod antes pa man ang Enero 5 nga deadline sa pagsumite sang report. Sa Bacolod City Police Office naman nga balita ay gabalita ni Action Eric Magbanwa. Motibo sang shooting incident sa Lumina Subdivision, Barangay Vista Alegre. Kaina sang kagahon ginausisa sang matulid sang Police Station 7. Ang gulo sa ligasyon nga pagkastigo sa basurero sang mga gwardya isa sa mga ginalantaw nga motibo. Sa Nukpo naman nga balita ay gabalita ni Action Brian Morden. Senior citizens kag isa pa ka PWD na sa puwan patay sa sulod sang Balinghuyano sa Banwa sang Calatrava. Samtang sa patrol nga balita maki-update kita sa sining natabo nga pangluthang kag pagsulod sa apat ka mga armado sa Barangay Vista Alegre. Sinigid lamang kagahon ti Kapitan De Leon nagpangabay sa pumuluyo nga magbulig sa pagbantay sa palibot. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga mga balita out of town sa siyudad sang Cadiz. Igabalita ni Action Roger Gotib. Duha ka mga persona nga nagatrabaho sa asyenda sa siyudad sang Sagay pilason matapos naglabanay. Samtang sa balita naman ni Action Percival Villamor sa Banwa sang La Castellana, lalaki nga may kaso murder, arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sang La Carlota kag La Castellana PNP. Samtang sa balita nasyonal, igabalita naman ni Action Eden Aboso, Gobyerno Nasyonal ginkakasang temporary ban sang deployment sa mga health workers sa abroad. DILG ginmanduan ang kapulisan kag LGUs nga mag-set up sang ila hotline agud nga magbaton sa mga report nga nagalapa sa health protocol sining Christmas season. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga Bacolod kag Negros Occidental sa bugos nga Region 6. Kalakipan sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buling. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:28 na nga tunuras 11:28 na mga kaaksyon diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sige, daligid lang kay mahinang kalaban ha. Lihog lang tada sa mga followers ta. Ibutang lang mga mensahe ninyo kay tirahon tayo na dugay-dugay sa aton sining Facebook live sang Aksyon no Radyo Bacolod, no? Kag sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta nga naka-tune in na sa sining udto samtang nagahilapit na nga tig-irigma na, tig-palanyagan na baya Aksyon no Radyo Bacolod. Sige karon dugay-dugay ha. Tirahon ta ang inyo sining mga mensahe. Daligid lang kaya rin ang resulta sa aton sining first draw sang Small Town Lottery o kunisti L sa sining adlaw sang Huwebes, December 10, 2020. Yari na mga kaaksyon. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw.
Resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Huwebes, December 10, 2020, 13 kag 2 liwat 13 and 2. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magabalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita. Ayos, sige, daligid lang ha, kay tirahon ta na yan ang mga kaaksyon taho nga nagpadala na sang mensahe sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, present permi, no? Ara, sige hapon ga-monitor sa Celine Homes, Barangay Estefania, kag thank you gid Thank you gid Madam Virginia San Antonio Olpenda, no? May lang pag-monitor sa Malacca family, kag ga-greet lang sa sinablos niya nga si Charity Malacca Amar, no, sa iya birthday today. Alin sa kay Madam Elizabeth Malacca Gamala, salamat gid, no. Kag Alunan Suset, may lang pamati Alunan Suset, kag Mary Herman, no. Thank you gid Mary Herman, one of the listeners ng Aksyon Radio Bacolod, no. Ayos, dagang salamat Madam Mary Herman. And may Malakapay Dayap-dapan, no? May lang pagpamati, may Malakapay Dayap-dapan. Salamat gid. Hello, hi. Jo Marie Formentera, may lang pagpamati kag Jenny Perez, no? Happy birthday kuno kay Jenny Perez, salin sa kay Jo Marie Formentera. Kay Andro Manggilan Villarosa, may lang pagpamati. Greet lang si Lani Nanay Diding, kag Tatay Murito sa Talimagaw. Keep safe. Ti wala kita na. Ha ha ha. Ara, Andro Manggilan Villarosa. Kay Amy Esmeralda, listening from Hong Kong. Thank you so much, good Amy Esmeralda Dolido. Kay Julio Soles from La Carlota. Salamat, gid Julio. Kay Jody Don, watching. Thank you so much, Jody. Kay Valencia Kenneth, salamat, gid idol, no? Valencia Kenneth. Kay Jeneline Huerba, listening from and watching from Kuwait. Thank you so much, Jeneline Huerba. And via Jonathan, salamat gid, no? Christine Minies Villalobos, Christine, may lang pag-monitor sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid, no? Kay Eugene Reyes, thank you so much gid, Eugene Reyes. Kay paring Nimrod Guangco Sabala, may lang pagpamati paring Nimrod. Kay ginsuli-suli yaman eh. Kay Egna Celestial Razo Rapas, no? May lang pagpamati Thank you so much gid Igna, no? Kay Ging Amar, may lang pagpamati Ging Amar. And GM Astilio Banaag, salamat gid, no? Kay Almira Lima Lasarte, kay Alex Montesa, Jimmy Pauntalan, thank you so much gid Gemma Pauntalan, no? Gemma Pauntalan. Kay Cory Vidaha, watching live from Kuwait. Thank you so much, good Cory Vidaha. And siling ni Alex Montesa, so good ng timo-timo. Gani man. Pag timo-timo na sir, no? Kay Kelly Jilly, may lang pagpamati Kelly Jilly. Merry Christmas mga kakson and to all Salvadorians, no? And to Mr. Beboy Villasor sang Simo Sectoral, monitor lang ko di always sa USA. Thank you so much, gid Kelly Jilly, no? Merlido Lido Magallanes, salamat gid. Arnel Po Disamparado from Barangay Mansilingan, thank you so much gid. And Paul Spat, no? Kay Paul Spat watching siya, no? Thank you so much, Paul Spat. Kay Erwin Gonzales, may lang pamati. And salamat gid. Kag kay may Malakapay Dayap-dapan, aral lang sa Tagagukon, Kabangkalan. Okay, sige. Thank you so much, May, no? Ayos, sige, karon naman sigurong iban kay Gang GSJ, may lang pagpamati sa pamilya yadira sa Jugs Coffee Food House sa La Carlota, watching live from Switzerland. Ayos,
Thank you so much, Gang GSJ, no? Kag sa mga pamilya dra sa Jugs Coffee Food House sa La Carlota. Sige, daligid lang mga kaksyon. Standbyan ay kay balikan ko lang kamo dugay-dugay. Matagtanay pila ka mga commercial sa standby mga kaksyon. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon, balita, banat, huli. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11.40 na nga aton oras, 11.40 na mga kaaksyon. Kadasig lang, no? Kay na pag-start ko do, kadasig lang subon, no? Sige, samtang nagpahunay-hunay kamo sa sining udto, kaming bahala sa pagdala sa mga balita, pag-relax lang mga kaaksyon. Tandaan tagid sa imo sini nga pag-ehersisyo, hindi gid magkalipat nga mag-detoxify o galion tam pagtumar sang Kadtuantang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Aboso. Kuwan sa subong naka-red, no? Red and white. May white ka? Okay. Ang iyang ano ni ganini? Aritos? Gold ka. Grabe ka mga design, no? Gobyerno nasyonal ginkakas sa temporaryo ang ban deployment sa mga health workers sa abroad. Kag DILG ginmanduan ang kapulisan kag LGUs nga mag-set up sang ila hotline agod nga magbaton sa mga reports nga nagalapas sa health protocol sining Christmas season. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa Bugos nga Region 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, kag Bugos nga Pungsod Pilipinas, kag Bugos nga Kalibutan. Amin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center, mga balita nasyonal. Upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, mayungod to. Merry Christmas sa tanan Action Rex no sa aton nga detalye sa balita national. Ginkakas na sang gobyerno nasyonal ang ginpatuman nga temporary ban sa pag-deploy man sa mga nurses, nursing aides kag nursing assistants didto sa abroad. Sa pahayag sa Philippine Overseas Employment Administration, base sa Board Resolution number 17, ang temporary suspension sang deployment sang newly hired nga mga health workers ang ginkakas na. Naibaluan 16,000 ka mga healthcare workers kag kalabanan diring mga nurses ang nagatrabaho sa abroad sa piyak sa mga travel restrictions. Madumduman ginsuspende man ang deployment sang health workers sa tung bulan sang Abril agud malikawan ang kakulang sa mga nurses diri sa Pilipinas samtang nagapadayon ang away man kontra sa COVID-19. Sa iban pa naton nga balita national, ginmanduan naman sang Department of the Interior and Local Government ang mga local officials. Subong man ang kapulisan nga mag-set up sang kaugalingon nga mga hotline numbers nga mahimo matawgan sa mga residente nga kun mayara sila sang i-report nga nagalapas ang health protocol sining nga Christmas season. Sa press briefing, inpahayag ni DILG Undersecretary Epimaco Densing III nga ang mga local government units, mga barangays kag PNP personnel ang dapat nga magpasiguro nga istrikto ang ila pagpatuman sang pagban sang mass gatherings kag ining video o kon karaoke.
Sa piyak nga bahin, ginpahayag naman ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga mo man ang IATF Vice Chairman nga hindi lang responsibilidad sang otoridad ang pagpatuman sang health protocols kundi pati man ang mga pumuluyo. Dapat kung ining Christmas digid man malikawan nga may mga happening sakson Eden mo. Dapat kita kada isa mag paminsaron tagid ng COVID aral na skiliran ta ya. Correct. Why pagid madeklara sang DOH so kung sang gobyerno ta nga hilway na kita sa sining balatian nga ini nga daw pamatyaga mo dugo pa sa lipod lang. May tatak nga isa na lang kakaso tapos nagwalo naman hindi mabalaan, no? Bulos-bulos lang. Hindi siya permanente. So that is why nga ang Christmas party halos tanan guro paiway sining anay nga tuig. Yes. Kung may aramang Action Rex, virtual lang sila. Oo, virtual lang kalabanan. Inang matigaling kung mag-virtual, inya sa Christmas party mo. Oo, nga actual gidya. Oo. Sige lang nang new normal Action Rex nga ginatawag. Kaya may ara gani inakasal nga ang mga ga-attend virtual lang. Hindi pero may mga ginkasal tuod nga ara man nagatambong mga maninoy pero limited siya, no? Yes. Kung may mga guest ka abi mga 50 dapat 25 lang. Correct, or 20 Action lang Rex. makatambong sa kasal, no? Kung pwede man kung gusto mo damo, gid mo invite next year ka na lang Next year na lang Kasi madula ng COVID-19. Kung wala naging COVID-19 kag libre na tatanan. Oo. Kung pagbalik sang eskwelahan, school study daw mabalik sa by February mo. Kaya mo na siguro nga basi palang mahagan-hagan, no? Okay, ang iba na Action Rex nag-amat-amat na subong pagpanagtag ni sang sining Pfizer ni Black Action Rex. Oo. Kag daw may na-discover nga kuan kuno to? Ano to? Bulong? Ano to? Ng Pfizer? Muna siya, ang company na siya Action Rex, ang okay. Pfizer kag BioNTech. Nag-start naman pamakal ang mga iban nga pungsod galing kay para sa Britain Action Rex, nag-start man to sila ligad nga pagpanagtag o kung pagpabakuna bala sa iba nila nga mga citizen. Pero usisao naman nila liwat matapos nga ang duwa nila ka healthcare workers nga bakunahan Action Rex may allergic reaction. So amo pa nang liwa gin stop danay nila kay basi bala makapalain pa Action Rex sa ila sini nga mga personnel. That's why nga liwat ini usisaon kag tinagapadayon pa man ang paghibalo sa kung ginapakompleto pa ang dokumento gid sang US Food and Drug Administration angot man sa ining COVID-19 vaccine sang kompanya nga Pfizer Action Rex kag BioNTech. Pero issue na subo Action Rex ang Sinovac na Action Rex sang China bala. Nga tiya mo na daan kunong first nga i-acquire sang Pilipinas dire. May issue nga nagagwa nga para makapasar ko nung ila sini nga vaccine may mga pasuhot naman Action Rex nga suhol kuno. Kuno para na nga mapasar ti kabay patani hindi na lang sila mga pang basta importante mag-process sinsakto gid na nga pamagi kung mag-agi na sinsakto nga proseso why not Correct. Kay kabuhi na Action Rex ang tao. Ito hama ko may pasulod niya sa lawas ang tao bala. Gani man. Ang iba niya nagapamensar na sa negosyo nila mapasuhot kasi mapasuhol da sila para makanegosyo pero it's a no gid kay syempre ikayong lawas kag kabuhi sang tawo Correct. ang ginaistoryahan. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan naglambot na sa 69,227,000 ang apektado sa COVID-19 samtang 47,982,019 ang mga nag-recover kag naglambot naman sa 1,575,612 ang nagkalamatay. Diri sa Pilipinas naglambot na sa 444,164 ang COVID-19 positive apang sa nasambit nga record 408,942 gid lamang ang mga naka-recover kag mayara sang 8,677 nga mga nagkalamatay. Diri sa Western Visayas naglambot naman kita sa 20,446 matapos nadugangan sang 67 nga panibag-o nga kaso kahapon nga adlaw apang mayara gid lamang sang 1,771 ka-aktibo nga kaso. Sa nasambit man nga record, 105 ang panibagong recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 18,084. Isa man ang na-record nga napatay, rason nga death toll sa Rion Size na naglambot na sa 587. Sa Negros Occidental, 29 ang nagdugang nga kaso kahapon nga adlaw
nga nagdala sa kabilugan nga 6,166 samtang 8 ang sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan ni sa karon nga naglambot sa 5,485. Pila ihan ang Bacolod naman karon no? Yes, Action Rex. So kahapon 8. 8. Nagligad tong adlaw Dua? isa. Isa? Oo. Diba si karon manubo naman. Mayo tani kong mga bulos-bulos ni. Mayo lang tani kong 0-0. Galing ti. Nubo na ginakatamak. So Yes, dinamak mo oo. sa bilog nga Bacolod. Amo na gidlang na. Nami na. Kag may mga nag-aayo pagid, no? Yes, mas damo Action Rex actually ang record sa mga recoveries sang sa Sa ma-record mga kag sa mga ma-record infected, nga no? infected kag sa mga napatay. Kabay patayo yun kagamat-amat na para sa tuig 2021. Happy kita tanan. Okay? Balaan ko gisiling ni Vanessa Mayo. Linya, hello Miss Gorge. Eden Abuso. Kara. Wednesday evening pa lang to ya sa Ilaya. Sa ato niya Thursday. Thursday. Oh, late late na to sila ya. Kita ya advance dari mo. True. Inuras daw. Ambutan no to oras sa Minnesota. Daw Amo nang gabi gusto sa ko ila. luyag kantuan mo. Minnesota, USA. Ate Simon Vanessa, kung may bahala si plite lang 5 ka piso so content, makakanto. Grabe. May seat sale, Action Rex. May Ha? seat sale ang Cebu Pacific. Amo Umpisa na. subong adlaw hasta December 12. Para sa August Sa to daso na na. Oh, 2021 para sa August nga to flight. November 2021. So, piso sale, Action Rex, ang base fare. Gali ka? Ti, basi Nagigiti makapa-Minnesota kaladukan ka pag na. yapon. True. Daw hindi pagid mag desider siguro ni. Correct. Ang mga ang mga lugar, ara lang mo na da sa ara man na da, hindi man na sila maghalinda. Sa diin? Kung diin sila subong, ti ara lang na da sila, ti ang virus, Oh, yung gani- lagaw-lagaw. gani man. Ti mga lugar, ara lang na da sila. Hasta wintras ka kabuhi ka, ara lang na da sila. Ti, sige lang. Good. Si PNP Major ni subong si Parikoy John G. Liba. Captain Jinjiliba. Captain. Oo. Ga-monitor siya. Ay, maninoy. Maninoy. Maninoy ko na. Happy 80 birthday subong sa iyang ugangan. Happy Sino ngalan niya 80th Parikoy? birthday. Parikoy John J. Liog tabi text ni sakon sino ngalan ni ugangan mo para magrita. Ika-80 nga kadlawan. Nami kung Correct. edad ka lang amunin no? Oo, magabot ka kuno Sinta? si Sinta Action Rex bonus na how much more mag Gani. 61 kapag yan. Oh. Tiya mo na, that's why sa ato mga ka-action, halong-halong ikaw mo para kalambot ko mo 80 ang inyong edad. Perfect. Ayos. Mga balita kag-update gikan sa News Center, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Karon nga adlaw daw may ginapatigayon man kag gamat-amat na symbol ang mga kauturan ta nga patigayon sang marcha halindra sa Kapitol Gondla mo. Check ta na dugay-dugay ang aton sini nga patrol we Action Alvin Graba kay may mga magapatigayon sang hindi man siguro protesta kundi pagmarcha. Mga grupo sang mga mugonta kagiban nga mga sektor, mga kaaksyon sang palibot sang syudad kag probinsya angot sa International Human Rights Day nga ginaselebrar sang bugos nga kalibutan, no? Karon dugay-dugay we have Action Alvin Graba sa iluhan tanay ining parte sa Barangay Vista Alegre ho. Kay ang kapitan sang Barangay Vista Alegre si Cap De Leon nagpangabay sa pumuluyo nga magbulig pagbantay sang palibot, no? Ambot ko na ginang pinaka-purpose sang apat ka mga suspect nga armado sang mga lipot nga mga armas ang nagsulod sa Lumina Subdivision kagin nagpangabukay tuya sa sulod sa opisina. Kung wala man lang sang tuyo kagway man lang kalabot-labot nga amang abukay katuya sa opisina man. Ang mga gamit tara man way man sang ginkuha yadto. Ang problema kay natiruhan pa kag naigo pa sa tiil ang isa ka gwardiya sini. Yari ang countdown sang report ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin.
Naka-bonnet ni kag naka-gloves ko ng mga suspect ni. Grabe ba? Oo, makon mo na yay laragway sa mga gwardiya niya, mga nakapunit ng mga tao ni. And that is why na siya mismo nakibota rason niya nagpatulong is kapitan. Tawasan din kay kapitan natin yun. Actually, Ah, kunti, dako kasama. Ani sunod kay kapitan natin yun, nga sa digin sa di nang luminadampi man. luminat ang action na Rex, if you are going, ang pinaka-mark point mo, kung pa-going ka, halimbawa sa area sa Mansilingan, dilinis dampi sa may bangga sa isa ka gasoline station, petrol, pasulod naman, pa left side nga on the east portion ka na, action na Rex. Kung going ka more siya, left side siya. Yes, right side ka na. Kung going ka more siya, left side siya. Oh, kung going ka more siya, bla left side siya. Yes, oo, left side siya. Ah, Sulod pagid na action na. pasulod pagid. Oo, pasulod pagid ang inang lugar. And then more or less from the main highway, patulong dito, hindi ko magsara, more or less mga 4 to 5 kilometers ang sulod doon action. Alayo pa? Layo pa. Halin sa highway? Yes, halid sa highway. Medyo malayo di siya action na Rex. And that is why nga siya ang ginsulod. Nakibot man gani siya. Kasi no sa iya, actually kung ulang taon, tayo kaduhan na nga best. Kay una, natamo ini na pagkapangawat sa Mm. Anong likod sini nga ano ni nga lugar man likod sini? ang likod sang Sang lumina eh? Open field? may ikuan ni siya action na Rex mga tubo bla. Ang likod sila. Ti ano nang ano nga lugar na? Ang barangay Vista Alegre, pero ano nga purok ni nalipas ko sa purok kagina action na Rex mo. Ay nang lugar sa may Lumina subdivision. Ah. More or less, malapit na lang man ini, may ila sining barangay hall sa area sa barangay Vista Alegre Action Rex. Sunod din kay Kapitan, posible Ti galing ano ang anong kawato nila man? anong kawaton dito, way man kwarta, tsura sa to, way man kwarta. O ganiti anong hungdo nilang ano ginang pinaka-purpose nila mo nang pala magutanon gid. Oo, ang isa din sa makasabat action na Rex, bisan kung kagina ginapamagbat na nato gid ba pinagamin po sining mga mga unidentified person nga agintero basta mga gwardiya. And that is why ang base masapat ini karon sa mga kapulisan as to sa pinaka-motive sa kapag sulod sining apat ka na identified person. Pero on the part naman sa kay Kapitan De Leon, nga sunod sa posible kirain ang mando kagamplano abi sining apat ka wala makilala nga mga persona ang pagpangawat sa sulod sa lugar rason. Nga sunod sa iya nga nagpangabay na siya aksyon na Rex nga kung mahimo kung may makitaan mga tao nga daw hindi daw kamalamalahan Ti galing kay way man gagi sa front da dito man na sa likod nagagi. kay kung Ang nagligad to dintos lang nagagiyaw. kay di gina-construct action Rex di open pa pati Ti amo mangyapon kay ang likod sini open man di bla? action na Rex no open
Oo. magtimbang kilid, abi, may mga pader ang sa likod open. Action Rex, Pero wala pader ne. may pader Action Rex, bisan gani si Kapitan, siya mismo. Okay, kung sa main entrance sila, ti may mga gwardya to iyang adaan mo. Oo, may mga gwardiya na to daan stricto pagani, depende sa basta makasulod pa Action Rex. Pero may mga pamalay na nada, may mga nag-ilistar na. Action Rex, po na nag-star, naman yung mga pamalay, makon mo na yung ang land area sa Kabilugan, 30 hectares. Di ang mga balay Action Rex up and Lapad gali, no? dapat ni siya Action Rex ang iling mga balay, up and down pang balay, though kung siya ng kanang taon tabala, pag common subdivision, Oo. bungalow type ang mga forma niya bla. Mm. Up and down eh. Anyway, Action Rex, so saya, kay dapat sa mga pumuluyo, nanggabagit saya mag-binuligay sa pagbantay sa ila sining palibo. Pilang gwardya ganid Action Alvin nga duty? Agina 5 ka kwarta. 5 pila ning robbing guards ni? Ang amoni ang Action Rex okay kagina de kulang gid kag hindi maka-cooperate masyado ang mga gwardiya nga makahatag dugang mga impormasyon kay kinatudlo kita kagina sa ila sining manager. Amuning problema sang management ni kay do o kwan man do tampuhaw man klase ka kwan ni. Oo, kinistorya tagani ang ila sining Itudlo ka pa ya kundin kag magsulat-sulat ka pa. Nano. O ultimo na gid nga natungdan nga para makakuha ka information damo pa rekubikos. kuha kita dugang mga information ang Ara sabto na sa mga gwardya na daho kung ano na kay kakatublag ang syudad na sa Bacolod sobra nila na. isa pa na action na Kagang management sang gwardya dapat sabto na nila kagang management sang lumina. Oh. yung management kampal pa yung mapasa kitang formal letter para Formal letter para ano pa? Para dekorahan pa? O kung dekorasyonan pa? isa pa na action na Rex. Nano nga. Kulang kita sa mga kay mako-operar gid lamang ang mga gwardiya sa mga pulis. Although kita kaginayan nagapangusisa salamat mangani kita kagitagaan man kita nila sa mga usdanan kaupdanan sini. Naging gapo sino ang Sinong gingapos to aw? agagin gapos diri Action Rex amo si Alpi Granton. Sa din siya na-assign dia? Dili ni siya na-assign sa gate o galing kay tiara siya sa may basketball court. Di pila ka layo pa ng basketball court kag sang gate ya? More or less ang distansya from the basketball court pakanto sa main gate. Hindi ko masya ng mga 50 meters Action Rex. Ano kiti, Why kuno audio, dali lang. Why kuno audio si Action Alvin Serel re? para Sa Facebook bla? sa aton Facebook. Oh, kay may mga naga-message diri sa aton nga why audio si Alvin no? But na no ning plastada ni kay na pa ni sila ga-message ni. galing Oh, proceed na. Ano to? Di na. Sa 8. Ano na to gani Action Alvin nagkatublag ko. Pumulo yung Action Rex, nga pangabaygid siya nga dapat magbinuligay. Ti galing kay gapilar ang kapitan dira ang concern niya nga mga tao daw ay man ga kooperar na. Isa pa gani na Action Rex, bisan gani ang mga barangay tanod suno sa iyang galaga ka rubing, galing kiti ang buli lang sa ambuli, ang Likod. pinakalikod sang salakyan abi, sang ila sining nga patrol car, amo na ang ginabantayan na lamang. Kag after dira naman maumpisa, kag masugod naman ang pagpasok ay Action Rex rason. Kung in kaso gid man suno kaya kapitan nga may ara nga mga kaangay sini, mga medyo nagaduda sila, pwede sila magpakikangot sa iya o kung magrekta gilayon nga mag-report sa mga kapulisan.
agud malikawan ang kaangay sini nga mga nahitabo kaangay isang natabo kay na aksyon na Rex. Di ambot ko na nung ginahimo sang gwardya dala kag management sang Lumina. Actually, way pa na da homeowners. Oo. Ang opisina na da, ang nagatindog lang ang mga officials, sa Lumina man nagalubra. Ay gali ka dati Ah. soy kagina ang balila way di official Way sa official homeowners gani sa kay ang sila sa developer. gapungko nga mga official sang Lumina, Oo. ara man gaobra sa Lumina mismo. Ay gali ka. Oh. Oh, that is why ang namangkot kita kagina kay gusto gid tani naton makakuha reaksyon sa mga Tapos pumuluyo. kung residente ka sang lugar, siyempre kung may mga association dira, amo na tong naglatabo sila, siyempre ang mga opisyal sang homeowners na naga-coordinate dayon sa kapulisan, pero why? Ang pulis pa yan nagpalinguha kadto to. Oo, amo na. Actually, kung nantaon ta, kung from the time of incident, sa alas 2:45, sang kaagahon, dapat report sila gilayon para mas madasig ang investigasyon. Uy. Alas 5 na sang aga nag-report. Ano oras na? Alas 5 na sang aga. Mas piyong-piyong paslaw la man. Basing nagdala ginakulbaan pa bala sa natabo balaw. Pakon mo na yung mga bayluhan ay lupok. Action na Rex, no? Basin bala yung ang kulbaara pa. And that is why yung aga na nilagin na pabalo ang mga kapulisan. And that is why action na Rex, no? Ang mga kapulisan niya madasig man sa usisa. Galing kiti very late na katama action Rex ang mga informations. Ari ang pahayag ni Kapitan De Leon. Mangkutugan ni sila kung di inagagi, probable there is open fence panaway nila na tapos fencing. Huwag pa nakadir mo. So sa likod nagagi? Kay there is a gate, hindi man pwede kay tinag-gwardya na damo. Wala man kang kita, gwardya na naglabay mo. So dito sa likod ng gagi. So nga ko niya, sa peace and order within the barangay. So whole sa barangay, relatively pauhay na sa dira na area. Unless masudlan sa ibang tagagwa, amo nang di sinabad. Ako niya, with the help of the community, if I was in a subdivision, stay in a subdivision, hindi ko lang pang ibili na sa security guard ko. Because we'll say, ang isang security agency, dira na sila, I don't know kung pila na below, will say, mag-apat ka security guard at an area of more than 30 hectares. Kabudlay man bantayan, kung mo pang bitaw. Kinlanlan ang mismo ang community sa sulod will also help because once ang community and security mabinuliganay ang inyo level of awareness nasakam. Even here in Bacolod, kung buligan tala ng peace and order, dako ni ma-subdue sa mga criminalities. Mga tanod tam. I have ordered already the tanod right now sa peace and order to increase their mobility. Kaya galibot man kami kung gabi mo. Sa panana mga criminals ang ilagi na hibog, inabantayan ng libot mo. Paglabay sa libot, yung mabala na paglibot niya, dito naman nasa tiyak, mandugay pa naman balik niya. Daan-dira na sa mag-ihod, ayan. So, ginakising man ang roving na mga tanods na po. So narak sang kabahin kita mang sang pahayag ni punong barangay De Leon sang barangay Vista Alegre. Subong sining aga aksyon na Rex nagkaamat-amat na tipon ang pila ka mga miyembro sang progresibong grupo may kaangtanan man Sa din sila gatipon? Actually, subong nagatipon aksyon na Rex sa area sa South Capitol Road. Ang iba naman nagapreparar diri sa Bacolod City Public Plaza kay diri gidya ang pinaka main venue after sang ila sining pagpatigayon sang rally action na Rex. In fact, ari na Hindi sila tingob da? matingob, diri sila tanan matingob aksyon na Rex sa Bacolod City Public Plaza. Kami ara naman pila ka mga miyembro sa progressive groups ang ari na o kung nag-aabot aksyon na Rex ang iban gikan sa norte, ang iban gikan sa Bacolod. I believe nga ang we have the information nga from Southern Negros
daw ginbalabagan, no? Mga contingents from Southern Negros ang ginbalabagan. I-check tani kay Ma'am Clarissa Dagatan, ang chairman o chairperson sa karapatan. Ma'am, sa ika-72 nga pag sa ulog sa sining International Human Rights Day, ano ang mangin activity ta today, ma'am? Yes, no, may ugto sa aton tanan nga tagpalamati sa 72nd year no sang commemoration naton sa declaration sa Universal Declaration of Human Rights. Ginapalawagan gyapon nato ng hustisya sa tanan nga biktima sa paglapas ng tawhanon nga kinamatarong. Labi na ginapapangita naton sa hustisya sa tanan nga biktima sa pagpamatay no diri sa isla sang Negros pareho ni kaupod Sara Alvarez kagang padayon nga masingki nga atake sa demokratiko nga kinamatarong sang pumuluyo. So sa subong ginahulat nato ang contingents naton nga magtipon pero amo na no ginabay mo na kaupod Action Alvin nga ang mga contingents naton halin sa Southern Negros ginpalabagan dito ang pila naton ka mga kaupod sa sumag no tungod kay una ginapangitaan sila sang permit ikaduha although ang permit ari diri sa aton ikaduha no ang paghold sa driver kag subong daw ginadeklara sang pulis nga may ara kuno sang violation sa social distancing kag pagamultahan sila sang 300 pesos kada ulo no so ti subong pa dahil kita nga naganegosar kag nakikistorya na kita sa mga opisyales mismo sang Philippine National Police nga in charge diri sa Bacolod kag nagkasugot na kita nga dapat hilwayon ang aton nga mga kaupdanan dito para makaproceed sila sa Fountain of Justice kag makapadulong diri sa Bacolod Public Plaza sa diin magahiwat kita sa aton nga programa subong nga hapon. So it seems nga duha ka lugar from Fountain of Justice pagkadto diri sa plaza while ang iban from the south portion sang Capitol. Wala na kita why nakita sang contingent nga magahalin sa South Capitol Road. Diri na lang kita magahalin sa Fountain of Justice padulong diri sa Bacolod Public Plaza. Okay. No. Oo, kay in relation man na siyempre sa observance naton sang social distancing, no. Gina-ensure naton sa local government sa Bacolod City nga ang aton pagpatigayon sang rally, gina-ensure naton ang health protocols no ang patuman pero hindi naton pwede pagpalapason ang ini nga adlaw. Action Alvin kay gusto naton ipagkit sa kasaysayan mas labi ang tion subong nga tion nga kinanglan naton magpanindugan para tindugan ang aton nga kinamatarong labi na gid ang aton human rights tungod madugay na ini nga ginaatake kag dugay na ini nga ginalapak kag ginabayular sang gobyernong Duterte. Ma'am, sa karon sa pangkabilugan kay singgitan ninyo ang tawhanon nga kinamatarong o International Human Rights Day diri sa palamang sa Negros Occidental pila na ka mga persona ang ginpampriso kag dagasinggitan sang ila sini nga kinamatarong nga mahilway. Sa subong no masobra ginatos ang aton mga political prisoners no sobra ginatos man ang illegal nga ginpang-aresto paagi sa bato-pato nga kaso nagaantos na sila subong sa nagkalain-lain nga mga jails no kag pusuan sa bilog nga isla sang Negros amo na nga upod sa panawagan naton sa subong ang paghilway sang aton mga bilanggong politikal kay ginatos man na hindi lang na individual kundi pamilya nga nawad-an sang nanay sang iloy sang kabataan nga amo ang mayormente nangin biktima sang masingki nga militarisasyon labi na gid sa kauman kaya ang 90% sang aton mga kaso illegal nga pagpang-aresto kag mga 70 to 80% sila mga kauturan naton nga mga mangunguma. Yes, Action Rex, si Ma'am Clarissa Dagatan ang chairperson sa Karapatan Negros. So, basi karon Action Rex ang makakuha pagkikita sa dugang mga detalye in relation diri sa pagpatigayon. Ma'am, by the way, ano ni atong paghahimo ni mamarcha kita sa dalan o dalanan ni rally protesta? Mag-march kita halin sa Fountain of Justice padulong diri sa Bacolod Public Plaza kag magahiwat kita sa isa ka culminating program diri sa Bacolod Public Plaza kag bantayan karon sa aton mga tumalanaw kag manog join diri ang aton pagpamatbat sa kay Digong, kay Parlade, kag kay Dibolsinas nga ginapamatudan naton mga manugpatay sa nga pumuluyong Pilipino. May mga FPG, ma'am? Yes, no, bantayan kag sa aton mga tumalanaw karon kag manog partisipar diri. Salamat gid. Action Rex again si din sila subong? Ari na Action Rex no ga preparar sila diri kag ginapreparar din ganit diri
Din sila nga Bacolod dire? City Public Plaza. Bacolod City Public Plaza Yes, sila. o preparar para sa stage. Biko kung dire sa Capitol Laguna Ang sila Capitol Laguna nagrekta. ang una nga nadala sa press conference, although damo naman to dito nagatipon, pero diriya Action Rex nga umpisa man sila suno sa iya nga may pagbag-o ang Fountain of Justice sila masugod. May pagbago ang ano? Sa schedule sa lugar. Oo, kaya okay. meeting place, Abi ko sa Bacolod City Public Plaza sila. Umpisa sila mamarcha sila from FOJ. Tapos magadto sila sa Bacolod City Public Plaza. Oo. Diri na maghiwat, magapatigayon sang activity. Bantayan karon dugay-dugay. So rekta diri sa area sang Bacolod City Public Plaza with aksyon na ni Kirao. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat ba ay Aksyon Alvin Graba, mga kaaksyon na batian ang report update sa sining natabo dira sa Lumina Subdivision sa Vista Alegre. Ilang taon tani kung ano pagidang dugang sining investigation sa mga kapulisan plus sining rally protesta in correction sa International Human Rights Day sa sining adlaw, mga kaaksyon. Ginapatigayon man sang pila ka mga grupo diri sa syudad sang Bacolod. Ibaloon taning report ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa implementasyon sang Phase 2 para sa road clearing operations, prioridad sa mga punong barangay sa Bacolod antes ang Enero 5 nga deadline sa pagsumite sang report. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Aral Action Rex sa full implementation sa second phase ang 61 barangays diri sa Bacolod matapos nga ang Bacolod City paidalom sa MGCQ status. Sunod diri kay Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glis Gonzales, ang phase 2 amo na gid ni ang aktual nga pagpanghawan sa mga sidewalk kag daranon. Kaya ang phase 1 amo to ang pagpadala sang notice kang iba nagalawig sang napulo tubtob 15 kadlaw nga deadline nga ginhatag sa mga nag-violar. So ang first phase nag-focus sila more on sa regulations sang parking, no, or illegal parking kapin pagid arang mga parking sa kilid sang dalan. Now ang second phase sa iya actually deadline sini will be on January 5, 2021. So sunod diri kay Councilor Lady Glis Gonzales, tinguan gid nila nga ang mga structures iya nga illegal gin patindog sa mga sidewalk nga makakas ini sa bulig sa City Legal Office Enforcement Unit kag sa barangay. Na kung may pilay ka mga kapinpapuloyan nga tinadala sa road clearing operation kag ini sila actually amo pa niya mga iban nga mga balay nga sadtong road clearing operation 1.0 nga way tabla masaylo bangod man way matapos ang proseso sa BHA bangod sang pandemic. Ti amo naman ang liwat kay remind sa CLO office o sa CLO sa talatapan ni Councilor Gonzales. No, bangod siniliwat siya nga nagapilar sa tanan nga maging padala sa notisya kung mahimo amat-amat talang kag mato-mato na lang nga paghawan kapin pa sa mga illegal structure para nga hindi na malabutan sa enforcement unit kag iya sa barangay personnel nga mo iya magpangkakas sa mga struktura nga base magkaraguba pa. Now, sunod pa diri sa konsyal kinanglanon sa gihapon ang kooperasyon sa publiko bangod nga ang ila sini nga ginahimo pagpatuman gid lang sang mando gikan sa DILG. Hiyag man nila diyon ang kausasan kag ang parindugan sa publiko nga titiyon sa pandemic, pero sila man na magpagatubang sa konsekwensya kabin pagid suspension kung hindi sila mag-iho. Yaring parayag ni Councilor Lady Glis Gonzales. Ang first phase, since na partial implementation, nag-identify kita areas or
ng specific structure kung ano ang igaan mo priority kay since partial, no? So mostly ang gina-address is the parking. Then for the second, so tanan gid ko wala exemption. So tanan ang tagaan notices, no? So for second phase, so for full implementation, subong na ni na time gahatag naman ni notices sa mga identified establishment na subject for road clearing operation. And deadline will be on January 5 next year. So, i-work niya siya naman in December 5 to January 5 ang ato na full implementation. Mahatag notice, then after 10 days, kung ma-voluntary sila sang demolish or voluntary vacate sang area, if not, ma-demolition pa kita. Amo na sa parayan ni Councilor Lidigis Gonzales. Hindi lang yun nila natutukan, pati na pagpatuman sa health protocol kapintagid sa Christmas holiday nga celebration kag bulag tuig sa rin. Ikaw ay manggagihong mga barangay? Ate, kung di ka mag-iyo sila, pag-abot sa January 5 kag... Nga wala clearing pa? May validation, evaluation na yung personnel na sa DILG, di man nila mos kagid suspension sila. Kung hindi ka mag-iyo. Gali. Makadto na ni evaluation team. Pero maging liable din ni Kapitan Lidigles Gonzales? Ang saya barangay sa Takuling pero sa pangkalbilugan, individual yung kapitan mga tumbang kung sa barangay mo nga way ka nag-iyo. Kaamo na guidance ang mo niya sa Liga, kanya ang balti mo untani, kaya mo ning papel kag mandato sa aton, kag ang lain kay tiara sa ila ang salabton kag konsekwensya kung ning kaso hindi sila magkapatuman. Amo na balita sa next gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon Artay Hopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligid lang mga kaaksyon kay matiratanay isa lang ka commercials, then balikan tang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ang Joy 1050 Pack has the... Consumer Usage Test. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:23 ang aton oras. Sa iluhan tanang balita sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hinovia. Pagpauli sang madamo nga LSI sa Negros Occidental subong nga bulan, ginapreprahan na sang gobyerno probinsyal. Kag pamilya sang ginaligar-blag ginabdak niho, nagdangop na sa National Bureau of Investigation o kun NBI diri sa syudad sang Bacolod. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, sa una pa lamang semana sang subong bulan sang Desyembre na patsagada ka na eksperyensyahan na sang gobyerno provincial ang pagdambo sang mga nagpauli dari nga mga locally stranded individuals kag mga returning overseas Filipinos. Muring rason kun nga nagadoble sila karon sang ila sa nga pagtinguha na mapreparahan kag maplastar sa maayo ang mga quarantine areas kag quarantine facilities ay subong nga semana ikaduha na ining semana sang bulan sa Disyembre gina-expectar Aksyon Rex kabasi magdoble pagid ang kanamuhon sa mga magpauli dari nga mga Negrosanon. Sa record kag presentar ni Provincial Incident Management Team Commander Dr. Jeffard Kailian from December 1 to 8, 3,071 gid mo pauli nga mga LSIs kag ROF.
ang quarantine facility sa Baltica Ilian, naglulig wagid man tungod sa patigayon nga moratorium sa pila ka mga banwa kag syudad pagbaton sa mga LSI's action Rex, pero kung mayara sang naglulig kag nagbulabakante, mayara man sang quarantine area sa isa ka LGU nga napuno man, iginimplod rin ni kailian ang Banwa Santon Salvador Benedicto nagligad nga mga sinimana kundi SP sa bunti amat-amat pa na nga nagapaninguha nga mag-alalayo ang ila sa nga mga COVID patient positive. Tuduban nga nagligad nga interview nato sa kay Mayor Marcin de la Cruz ato nagpositive bla nga empleyado sa ila sa nga munisipyo gintinguhan to nga masaylo sa isolation facility dito sa Banwa sa Valladolid. Pati amani naka-experience sila sa pagdamo kag kung hindi na makabudar no? Ang mga ginakwarantin sila sa nga Banwa. Plus ang company, airline company dito sa may probinsya sang Cebu, ang Baltica Action Rex nag-ayo sa kay Governor Bong Lacson nga kung pwede maokihan ng ila sa pangabay nga madugangan ang biyahin nila, ang flights ni Lacson Rex. Depende pa rin kay Governor Bong Lacson. Diya sa nga aprobahan. Yari si Dr. Zefard Gailian. For now, ang aton mga quarantine facility, no, may ara nga halog, may ara nga puno na. But ang DSB last time is puno na sila. No? So ang aton nga province nagabutang naman sa ang mga aton nga mga LGUs, no, nga mga LSI nga mabutang man sa aton quarantine facility diri sa Silay or sa Ibi Magalona. Pag positive sa Ibi Magalona or either sa Silay isolation facility, no, dra na natin ginabutan. So we're preparing for the the scenario sa atong nga Yuletide season. Siyempre siya pagdamo sa masulod, kay pagdamo man sang magwa man, kag mapuli sa tagsa-tag sa Kapanimalay, coming from Bacolod going to LGUs. Kag quarantine will be in the case of nga makuha sila sa aton nga mga LGU dito na sa ila LGU. Kung wala bakante ang ila quarantine facility, diri sila ginabutan sa aton mga quarantine facility sa Negros Occidental, and then upon negative result, no, gina-release natin sila. Sa ibang nga balita, Action Rex, atong gin-report nga atong allegation lang nga pag-ablak sa 28 anyos to nga si Miss Andico. Pamilya ano itong alam niya? Novi Andico. Novi? Oo. Kahapon sa aga nagdangop sa talatapan sa National Bureau of Investigation o NBI ang iya sa ring pamilya para nga maghingyo man sang separado nga investigasyon o galing ang communication ni NBI agent in charge sa Bacolod, Renua Baldovino, daw ay sabat until now, no? Balingkidang sa aga to sa ring pag-angot ang at least may baluan ta kon saan ugit nila sa ring umpisan Action Rex nga ila sa ring investigar sa ring report at action sa 19th Street Lacson ang November 19. So ang usual nga process in Action Rex ang report sang pulis isama na sa pagabasihan sang NBI. Ang NBI naman magapaninguha kag kwaon tanan-tanan sa mga version para nga mapal-an Action Rex bala at action giba na natabo pag mahatagan man sang hostisya ang pamilya. Kung ina sa ginasitan kag ginapangayo pa si karon sa hapon malive taman sa ato sa nga program NBI Bacolod Chief Renua Baldovino. Singit ko lang kay bago lamang natapos diri sa may social hall sa Kapitolyo Provincial, mayon nga balita man kay medyo na gaganagan gawang kabalaka sa mga pamilya sang Overseas Filipino Workers Bla, mga OFWs nga ari diri sa Negros Occidental. May ara sang ginpatigayon diri nga aktibidad, no, ang Overseas Workers Welfare Administration kon OWA. Para kita rin presensya sang Regional Director nga si Riza Joy Moldes. Si Moldes
Bisani bilang Regional Director sang OWA, Western Visayas, sang Mayo 4 sining tuig 2020. May mga financial assistance sa Action Rexa. May aragali OFW nga nagrinse napatay sa COVID-19. So, may ara sang financial nga nabaton ang pamilya sa tatlo gid Action Rexa sa mga OFW nagrinse nagkalabatay sa bayan sang COVID-19. Kagiban pagig nga mga projects kag programs ang ipresentar diri ni Ma'am Moldes. No, may ara sa ginatawag nga may ara sang tabang OFW. Ang tabang mo ng tertiary education for dependents of COVID-affected OFW. Raman sang ginatawag project is, no? Educational assistance under Project Education Assistance through Scholarship in Emergencies. Pagkatangin mo, no, dari ni Moldes nga program sang OWA sa mga kwalipikado nga pamilya sang overseas Filipino workers. Pero anong qualification sina? Anong balasyan nila sina nga makabil sang programa sang DOLIDA? May ara Action Rex program dari nga dapat nag-fill up. Ma-fill up. Pero pag-fill up mo sang forms nila for evaluation pa na? Evaluate pa na kay kung makapasar at tawag sila Action Rex na is successful applicants. There is a Western Visayas ay ara sang program nga ang slots Action Rex 700 record sang OWA Region 6 sa 700 nga slots sa isa pala ni program ang successful applicants makabaton entitled sang 10,000 pesos. 700 slots Action Rex 10% pa lang ang na-fill-upan as of 10% ang na-fill-upan but silingon 66 pa lang ang nag-apply Action Rex ang na-aprobahan as of November 7 amo ni 10% pa lang so kajutay pag Action Rex goro tiban ay ba na Rex to wala ba nag-avail bla kay ti unabes sa pandemic budlay magkahulag budlay magiho kay iban ko Action Rex ti mayara man sila sang na tipon no na tipon nga pundo di labi ni OFW versus Filipino workers may iban ko Action Rex ang ginalinan nila sa nga pungsod na dalag kuya resulto ginabaton no pero karon lang tapos ko lang karon sa action reports after release nato sa nga interview ay Regional Director Riza Joy Moldes. Ang action nagikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hedovayaw nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:34 nga oras. Sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta pag-relaxanay, no? May tisiko lang balang imo sining alawas sang vitamins. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, mga gala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulunyon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Sige, ma-unload tanay sa mga mensahe ta kay Dines Richard Tiboroma, may lang pamati dra sa San Enrique, kag great yaman si Regjan Tan Villalon sa Barangay Purisima, Manapla. Kag sa tanan nga mga miyembro sang Action Radio Energy Fans Club, ayos, salamat gid Dines Richard Tiboroma, no? Kay Gilbert Caniete Lamayo, may lang pamati may ngudto Action Rex ulan nga udto diri sa Santa Rosa, Laguna. Gali ka mo ulan nung dagali, Gilbert. Sige halong lang datoy, no? Rodelyn Alvarez Bayabado, may lang pamati Rodelyn. Kay Bilin Salaw, may lang monitor Los Vimenda Bunhibod, may lang pamati dira sa Barangay Bata, no? Los Vimenda Bunhibod. Kay Liberty Beniti Nobaldo, may lang pamati, Total Aldrin Limaco, dira sa Ninas Rosa Chicken, Ninas Chicken Inasal, no? Sa shopping, no? Kay Total Aldrin Limaco, sa mga minya dira, kag sa kay Mrs. Yaman, no? John Paul Magno, may lang pamati, John Paul, and Roberto Lamis, may lang pamati, no? Kag sa iya sining kapatid, ba? Si Maribic Lamis Kapawa, kag kay Kagawad Elmer Kapawa, sang Barangay Kabatangan, Talisay City. Ayos. Happy birthday gali ito sa kay Rodolfo Rasco, papa ni Parikoy, Captain John G. Liba, ang chief of police ang kandunibla mo. Pare no? Oh, sige. Happy birthday kay Rodolfo Rasco. Ikaw sinta niyang kaadlawan. Dino Alik, may lang pamati. And Gian Resisio, present man siya. May lang monitor Gian Resisio kay Elunan Suset. Nga tagpila naman ang ulo bayad. Ha ha ha.
Romnick Huanga, may lang nga pagpamati, Romnick Huanga, no? And Lisa Montecastro from Doha, Qatar, no? Ga-monitor siya. Si Lisa Montecastro, no? Kay Yorb Quiniol, may lang nga pag-monitor dra sa KSA. Tamiyaw lang Lucinio kag Tisara family dra sa Sitio Lagit, Barangay Pasel, Ibi Magalona. And Huma Lumina, may lang nga pagpamati, Huma, kay Chris Vilma Reyes, may lang nga pagpamati, no? Dara sa East Homes 3, Barangay Estefania, no? Greet siya lang si Tatay Jerry Acero Sr. sa Morsya. Dagang salamat gid kay Gina Rival Pilayo. Dapat sir may number sila ya sang pulis para katawag sila dayon. Gani man. Kay Rodney Harder, may lang pagpamati. Kay Jenny Solgon, kay Loveline Hisolgon Gariando, happy birthday. Salamat gid dalin sa kay Jenny Solgon. Kay Rodney Harder, kay Madam Elizabeth Malaka, okay, sige. Elmer Helsana, may lang pagpamati dra sa Hagimet Elementary School 1 with love most especially to Friendship Banat sa module para sa bata. Gani man. Elmer Helsana, thank you so much, sir. And Oscar Vito, may lang pagpamati dra sa GQP Multi-Purpose Incorporated staff kag owner nga si Inday Joyce, no? Oscar Vito, may lang pagpamati dra. Ayos. Sa kay Saint Rose Aspan Canoy, may lang pagpamati. And gapamati man si Nanay Rosie kag Sydney Robin Canoy, no? Salamat gid kay Saint Rose Aspan Canoy, kay Cherek dira sa Quezon City. May lang pagpamati. Eddie Ricafort sang OTTG Christine Kataxi, may lang pagpamati Sir Eddie Ricafort. Banin sa Mayo, ara man ga-monitor kag Ma'am Marcia Coral, no? Kay Ma'am Marcia Coral, long time no hear. Gali ka. Din ka na galin, Ma'am Marcia. Josa Baligwat, may lang pagpamati, no? Tinolang Manok at yan mo ng Mayo da, no? Galido Makilan Quiapo and Baligwat family. Ayos. Maria Samolde, may lang pagpamati, no? Si Maria Samolde, Action Rex, good PM, aslang ko kung ano dapat i-house quarantine ng biktima sang COVID nga positive o kung ang tupad balay kay wala kuman nakahalubilo sa ila ato na sila subong sa mambukal. Aslang ko kay ginbutangan nila sang baral nga hindi pwede kagwa ano gid bala ang insakto. Damo gid nga salamat. Barangay 6 ni sa Magalyon. Check lang dira sa amo nang procedure mo. Tapos matag na sila pagkaon dira ang concern nga LGUs, no? Check lang guro Maria sa molde, ang dugang sina kay may nagakadto na lang nga B-hertz man sa inyo eh. Pwede lang na mapamangkutan. Mayong udto Action Rex, salin sa kay Jocelyn Kalamaan. Jocelyn Dispoo, present man, no? Kayo si Makilan, may lang nga pagpamati kay Robic Akma, kag Dodoy Makilan, Ramel Campomanes sang Valladolid. Ayos, thank you so much gid Joe Makilan, no? And sino pa na di? Okay. Kay Lily King, hi. Ayos. May lang nga pagpamati sa tanan nga hindi kabati, especially sa wala nagapamati. Sa pamilya Silo sang Barangay Nabulaw, kag pamilya Ramirez sang Barangay Granada. Ayos, daghang salamat Sir Alex, no? May lang nga pagpamati dra sa kay Frances, gapamati dra sa Hilado Street, halin sa kay Bea Jonathan. Thank you so much gid Bea, no? Mary Jane Saludares, may lang nga pagpamati. Ayos. Sige, karon naman ang iban mahinang kalaban. Standby mga ka-aksyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan.
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita Pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati.
Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Balik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:53 ang aton oras. Kadto antang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa isa ka PWD nga senior citizen na sapwan patay sa banwa sang Calatrava. Anong investigation sang mga kapulisan sa sining kamatayon sang persons with disability ho? Ay, subo-subo maning balita man. Ibaloon tang report ni Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Angot sining balita but antes ang report ni Aksyon Brian Morden, Life Extension Vitamin D3. Amon
no? Life Extension Vitamin D3. Kadtuantang nga balita ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Bri. After na Rex na kapuan nga nagapanimaho kag natabunan sang duta ining isa ka 62 anyos nga babaye pagkatapos ini siya buktot pa Aksyon Rex kag kuan ni siya may diferensya sa pananawan kuan na manok-manokon. Hindi nagapuyo dira sa barangay Bagakay, Banwasang Calatrava. Sa puan siya Disyembre 7 kag ginkuha siya sa mga lugar sa may Balinghuyan dira sa nasabit man nga barangay Disyembre 8 na sang aga kay gabi na sang nasapuan ini kun hapon. Biktima diri kilala sa kay Timotea Bayarcal, 62 anyos kag sunod diri kay Police Lieutenant Sherwin Galupar, ang Deputy of Police ng Calatrava PNP. Mga 5 kadlaw ini siya nadula kag gin-report sang pamilya. And nagapanglakaton ini siya may bag nga dala padulong sa ka barangay sa siyudad sang San Carlos. Pero natingala sila nga way na nakabalik pa kag mura na sapuan ini nga isa na kabangkay. Way man ini siya na lubong gid sa duta pero gihigda ini siya nga natabunan. Kag hindi na makitaan kung may mga kapilasan ini siya kay ara na ginakabig nga under of decomposition na ang yang lawas. Ang pamilya, way naman sang plano pang nga ipa-autopsy ini siya o ipaidalom sa postmortem examination na kontani suno diri sa kapulisan isa ina ka pamaagi agod malaan kung ano gid ang kausa sang iya sining kamatayon. Hindi man mapalayag sa pulis kung rin siya napatay gid nga natural gid lamang galing kay nga may tabon ini nga lawas niya or ang lawas niya sang duta dito kag nakadistansya ini mga 5 kadupahalin sa dalan mismo nga ginalabyan sa mga residente. Karon sini naway pagid may matubod nga suspect ang kapulisan kung sino taghibo sila nasambit iyang krimen kag amo na nag-apilar sa pamilya nga ipinalom sa autopsiya o postmortem man lang o galing sunod sa pamilya, why na sila, hindi na lang sila magpagamo pa. Pero nasambit siya nga kaso. Aring palayag ni Galupar, angot sining. Si Timotea Bayarcal Liscano, female, 62 years old, single, isa ka persons with disability. Kung sa atin niya malaki at buktot lang. Buktot ako buktot tapos sa parking to facilities ng barangay tapos nakibali siya. Tapos siya resident ng barangay Bagakay, Calatrava, Negros Occidental. Nanging natula siya, no? Tapos, 5 days, tapos nagkato siya sa station para i-report na investigasyon. Kasi sa amon niya interview sa report, alas siya nakita na pakato siya in barangay sa Topsang in San Carlos. And that is why mga gin-advise na mo na pili ang last known niya location pakadto siya sa pakadto sa barangay na dapat sa San Carlos mas layo nga tablater nila San Carlos. Awan ang porosyon lang sa palayag sang pulis pa dasunan tani karon sa gabi sa aton sini nga pagpangalaga. Balita sa Nokpo, Aksyon Brian Morning report una sa balita sa Colin Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Brian sa iluhantang balita sa Bacolod City Police Office. Motibo sang shooting incident sa Lumina Subdivision Barangay Vista Alegre. Kay nasa ang kagahon ginausisa pa sang matulid sa mga kapulisan sa Police Station 7 ang gulo sa aligasyon nga pagkastigo sa basurero sa mga gwardiya isa sa mga ginalantaw nga motibo.
Yari ang kaundan sa report ni Akson Eric Magbanwa sa BCP. O Akson Eric! Yes, Mr. Rex Peregrino, kantong Merry Christmas in advance. Happy New Year to you and to all our avid listener in the program of BBB program, no? Ate, thank you. Tiyo lagi tada. Na, Mr. Rex Peregrino, kantong. Just wait lang, no? And, just wait. I'll be there. Call you? And call me and I'll be there, no? Ayo di Purma. Okay Sabi lang ko, tani kay nagkailapit na ang Pasko, no? Ba? So kami nagpalabot gid ang mensaheng Merry Christmas and advance Happy New Year. Kay Doc Ramil Oya. Yes, sa punta, wala kita da. Ayo di Purma. Siling ko gida. Siling ko gidaw. Yes, Axel Rex, no? Inaya prangka-prangka istorya, no? Hindi na kita prangka. maglipod-lipod kay ang Alaban 2020 nagahingapos na, no? So sa nabili natin kaginhawa, magasingit kita nga Merry Christmas! Wala kita Purma! Daw maayo, Ang tirada, Axel Rex, no? Mangin malipayon kita sa sining Kabay pa nga mangin malipayon, ta sining mga nabilin nga mga inadlaw, Oh, yes, captured, no? Kagagawa Joe Fred. mayong tulang sila, Mangin malipayon ka mo sila, no? Okay. Ayo di Purma. Sige Kay Joseph Chuan kag sa kay Manuel Co, no? Nagapamatigid sa atong program, no? Ari lang kami di Okay, salamat kid Mr. Manuel Co. Ayo di Purma. Ayo. Si Manuel Co, si Joseph Chuan. Why man Christmas party subong Away gid Christmas party subong kay i-maintain na kitang health protocol, no? Jani man. Kung para Christmas party kamo pagirang sa Zoom, pwede man ako. Pwede man. Or pwede man sa within lang sa inyo drang grupo mga 5 lang kamo kabilog basta social distancing lang. Mga 5 kung pulo kamo, okay lang na. Ay importante nga sundot ang health protocol, no? Bisa nagaidaw ka mo, besok so kamo sa facial ka face mask, no? Kalain. Ayo di Purma. Ano ay hanang guwa sina, no? Ate ba si Malumos ka, no? Tiin pagyo na. Tiin pagyo ng besi, loko sa Dulongga, no? Hindi man kagi sa babak sa Rex. Ambot lang kung paano nila pagyo na. Ate, magamit sila sang straw, no? Laban. Straw na lang ang beer para nga wala siyang ukan ko ba? Ayo di Purma. Pwede ka pa kahuyop-huyop, no? Laban. Uyop punta. Kaya para nga malayo kita sa ginatawag na virus, no? Mo nang importante dira, no? Nga inimpula sa Disyembre, it's time for giving, Axel Rex, no? Give and take, no? Ang kung sino ang wala, tagaan. Ang may ara, hindi na pagtagaan. Siling ko gidaw. Sa linyada, kami ni Rex, wala gidaya. Wala gidya. That's why kapabot kami sang gift ninyo, no? Sa aton nga mga listener. Tingnan dito na. Nagani. Ayo di Purma. Hindi kayo mo karong ulat karon. Ayos Mga titirada. Sige, pabuto na mo na inyong gift, no? Alin para sa amo din ni Action Radio, ni Action Rex, no? Laban. Palihog lang, isa lang kapangabay, butangan gid ngalan, no? Ayo di Purma. Sigurado ba? Kasi magtalang, no? Laban. Ang importante. Tiyoon gid, no? Rex, no? So, di na kita di. Dra na ta sa report mo Ayo di Purma. Abi ko kung di ka na mag-report. Lipot na, nagkakalipot. Nagkakalipat na ako ng Rex, no? Tungkol sa month of December, no? Pero, di kita was, seriously, Rex. Okay, Ang investigation ko sa police station number 7, led by Police Lieutenant Conrado Espino, ari ko magasentro sa mga security guards ang Green Gold Security Agency nga nakadestino dira sa Lumina Subdivision sa kopini sa Barangay Vista Alegre kasi ni Espino Rex way pagid sang direkta nga testigo nga nakakita sining ginaligar 4 ka mga lalaki nga nakabunit armado sa armas lutang nga nagsulod persa dira sa Lumina Subdivision sa Barangay Vista Alegre. Now, sa kay Police Lieutenant
Conrado Espino, ang investigasyon nagsentro sa mga security guard because nga nakabaton sila sa information nga prior sa sining insidente Action Rex, isa ni sa mga gulo nga natanaw nila nga posible may ginaligar dira nga may ginkastigo nga basurero ang mga security guard dira nga nakadestino sa Lumina subdivision sa barangay Pista Alegre nga siling ni Espino Action Rex hindi malayo sa posibilidad nga base atong mga ginaligar ginkastigo sa mga security guard base nag-retaliate o kung nagbalo sa ginhimo nila Action Rex. Isa pa diri karon sa ginapalitikan kag ginalibugan karon ni Espino kaya may mga aligasyon tong security guard kay nasa kagahon sa mga interview sa atong kapulisan nga ining mga lalaki nga nakabonet armado sang armas lutang kag isa dito sa mga security guard nakasiling nga armado sang kalibre 45. No natingala si Espino nga wala gid sang may nabilin nga basiyo sa crime scene kung matuod gid man nga armado sang kalibre 45 atong mga nagsulod nga apat ka lalaki nga nakabonet Action Rex. Plus nga atong gingamit kapag lutang sa tiil ni security guard David Albarquez amo tuya ang 38 caliber revolver naging kuha sa isa sa apat sang mga nagsulod nga halin kay security guard Aldi Granton. Kaya kuha atong 38 Action Rex mong amo to gingamit sa pagtiro kay David Albarquez. Plus nga ginkuha man sa mga suspect ang isa ka bulletproof best sang security guard. So ano tingala lang ni Espino nga wala gid sang may nabilin malang tong slug o kon basiyo sang kalibre 45 kung matuod karmado to sang kalibre 45 ang mga nagsulod adto Action Rex. So amo ni karon ang ginataod ni Espino, that's why nga ang konsentrasyon karon nakasentro sa sining mga security guard nga nakadestino dira sa mga sa division nga base pa malang maklarahon ini kag kung matuod hindi ang aligasyon diri na siguro sugod ang investigasyon sa Police Staton sa mga ginaligar. Ini aligasyon mo rin sila ni Espino mong nga pagkastigo sang ang report ka rin ni Espino, lima ka mga basurero ang ginkastigo dira sa mga security. Kag ini aligasyon kag report ka rabaton ni Espino, that's why nga ginapadalman nila ini investigar kung matuod ining report nga nagwa man sa baba mismo sa isa dira sa mga security guard nga ginaimbestigahan sang ato sini kapolisan. Yari si Espino sa interview sa Action Radio. Tinitingnan pa natin yung insidente kasi nagsalita isang guard na sabi sa kanya sino daw ang nagkastigo sa mga basurero. Yun lang naman ang sabi niya. Pero iti-check natin muna kasi hindi natin talaga mapinpoint pa sa ngayon. Kaya inaano ko yung records kung sinong mga basurero yung nagpa-records. Nagkakandak pa rin ng follow-up yung ating investigador. It could be possible ito ang nag-trigger, sir, sa insidenteng madaling araw kanina? Tinitignan natin. Pwedeng maging posible yun kasi ang basurero na yun, 5 sila. 5 basurero, no? Tinitingnan din natin yung angle na yun. Baka sakali nagkaroon ng hindi magandang pagkakaunawa nung una. Nagtanim ng galit siguro. Old grudges ba? Yung robbery, sir, malayo ito. Kinuha kasi ang issued firearm ng security guard at saka yung vest. So it could be possible robbery? Oo, papasok din siya doon sa robbery. Pero wala sang pera na wala, sir? Wala nawala. So, posible, sir, kung totoo ito maging kastigo sa basurero, so it could possible nga nag-retaliate ito, nagbalos. Oo. Magkakaroon tayo ng question kaya lang sabi kasi nila nakabonet at saka naka-gloves kaya ang hirap kung sino yung tao. So ito ka rin, sir, ang ginatutukan nyo kung sinong yung mga basurero yun? Yes. Ang investigation, magkasentro ito sa mga security guard? Yes, doon muna sa kanila kasi wala namang ibang witness pa na magsasabi kung ano talaga nangyari. Tapos tinitignan natin kung may mga CCTV to sa area, medyo malayo. Ang nakita lang daw doon is meron daw isang taxi na umikot-ikot ng madaling araw ng 2 a.m. Prior the incident? Prior the incident. Detectin natin yun. Actually, si Police Lieutenant Conrado Espino, ang hepe sa Station Number 7, magigkaroon ang nagalit sa sining investigasyon na ginahimo sa sining shooting incident na naglunta dira sa sulod mismo compound sa Lumina subdivision sa Copinisang Barangay Vista Alegre, Ciudad Sang, Bacolod. Follow-up report will follow sa Pilagamang News sa Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbalog report sa Bacolod, Action Radio. Thank you! Salamat gidaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Standby anay sa aton sining nga mga out-of-town reporters. Kay tirahon tana dugay-dugay mga balita ninyo. Kay Mary Vic Piniti Perwelo, may lang nga pagpamati. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabak. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, last alauna 12 na nga tunoras, 1:12 na mga kaaksyon. Sige sa iluanta ang mga balita out of town mga kaaksyon. Dunahon tanay ang balita gikan sa kay aksyon aksyon Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Ini may kang tanan sa Department of Health nagpatigayon sa pang-inject sang flu vaccine sa mga personnel sang BJMP sa siyudad sang San Carlos. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Sa detalye, Action Stephen? Yes, Action Rex. Nagpatigayon sa flu vaccination ang iniingaton nga katapos ang Department of Health diri sa syudad mismo sa San Carlos sa mismo sa mga personnel sa aton Bureau of Jail Management and Penology sa San Carlos City nga ginapangunahan man ni Jail Warden Alex C. nga bag-o lamang ini si Sir C. na assign bilang bago nga jail warden diri sa BJMP San Carlos. So gani Action Rex nga sunupasa kay sa aton mga taga DOH nga gipangunahan ni Mr. Nonoy Solidario sa isa ka nurse nga sa din ini ang ginapatigayon sa Department of Health nga sa mga frontliners sila bina ini aton mga jail guards, ang aton jail warden kag ang ibang tagid nga mga civilian employee nga mga personnel maka-avail sa sini kag mismo man ang mga inmates nga mabakunahan. So ining flu vaccine Action Rex may expiration ni sa sulod sa isa ka tuig. Kag sunod pa sa DOH nga maliwat naman ini every December 21st. So mo na ilang pumayag para nga mapalayo sa mga balatian nga labi na sa ubo, trangkaso kag sipon. Kag mangin tungod sa trabaho sa siningatan mga frontliners, so mo ini ang ila ginapatigayon nga matagan gid sang flu vaccination. Kag sunod pa man kay jail warden naton Alexia Action Rex nga tungod nga naka-lockdown ining aton BJMP sa karon tungod sang namanduan man sang higher command sang BJMP nga siling sunod pa ni Sir C nga ginapabawal gid anay ang pagbisita sa mga pamilya sang mga inmates kag bawal man nga makasulod even siya mismo nga jail warden ari lamang siya sagwa. That's why nga even ang aton mga personnel sa DOH hindi man pwede makasulod tungod sa pag-lockdown kay even ang iya mga personnel mga BJMP personnel ara mismo sa sulod sang among jail nga sila mismo naka-quarantine man sa sulod nagkaroon sang
25 ka adlaw. So may nakalawig Action Rex ang pag-lockdown sa sining jail facility diri mismo sa siyudad sa San Carlos tungod ini para sa dugang pa ni Sir C nga para sa mga safety ang mga inmates kag ang bisan pa man nga ang mga personnel mga jail guards nga nagatrabaho kay mga civilian employee sa sulod sa sining jail. So gani so next nga sunod pa sa iya sa dili lamang madugay nga panahon kung magwa naman ang pag-swab test sa mga jail guards posible nga pagbalik na nila ang ang visitation sa mga pamilya kag mismo sila nga mga jail guards pwede na makagwa kag makapauli man sa ila mga panimalay. So mula mag-inaksyon sa atong report na diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Akson Stephen Presquito sa iluhantang balita ni Akson Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz, mga kaaksyon. No? May lang pagpamati kay Bro Kirk John de la Cruz, no? Nga nag-monitor man sa sining mga inoras. Bro Kirk John de la Cruz. Din sa subong man gapang lugayawan man. Kantuan tanay si Akson Roger Gotib, duha ka mga persona nga nagtrabaho sa asyenda sa syudad sang Sagay, Pilason matapos naglab-anay. Yari ang kauntan sa report ni Akson Roger Gotib, Jer. Action Rex, pareho nga Pilason ang duha tanan ka mga nagtrabaho sa asyenda pero isa diri asyenda Cabo ini o kon overseer nga sa diin Pilason man matapos magdruhay ini sila sang linab-anay mga pasado las 9 ng takla actually kahapon natabo ang among insidente kag ang report ang biktima na karon sa hospital sa Dr. Ramon Gostilo diri sa may Banwa sa Manaplag kilala kay Jaime Magusara Abidensya 58 anyos sa edad residente sa Purok Maghiropay sa Barangay Tamaaw siyudad sang Sagay. Ang Pilason man pero nangin outpatient nga kabo sa asyenda na si Mario Comadlas Gallardo 55 anyos sa edad. Siya matapos yung outpatient gain custody na sa karon sa Sagay City PNP bagon naging serve nga inisya ang suspect tungod sa malugba nga pilas na naagom sini ni Jaime Magusara. Sunod sa report nga ini ang naglinabay gamit ang binangon kag ispading sabihin naglantas gid sa tuong nga kamot ni Jaime Magusara kag ang isa niya kakamot sa nawala nga bahin ang report nga ulot doon man sa amo nga hospital. Sunod sa kay Police Chief Master Sergeant Elmer Maluco ang investigador sa Sagay City PNP may katalan kini nga panghitabo. Sir, dali ang suspect nato may pilas na isa sa kamot no sa tudlo pag ang sa kilay siguro kag pinulugay na nila. So kaso ang ining naunahan siguro ni si ang biktima tamo kung utod ang tuong kamot same time ang sa wala niyang kamot may duwa man to nga ulit din man na nagamit tudlo. So no, sa kay Police Chief Sergeant ako na Chief Master Sergeant Elmer Baluco nga ang ginhalina nila kini mula mang ang dalan nga gin himuo kon gin tuga dira gamay nga dalan nga daw ginhimo bilang nga lagyan sini isa nga biktima kagin saway sini isa nga suspect nga asyenda Cabo dito kag luntad ang komosyon pag sinabtanay kag saguli naglambot sa pag linab-anay. Kaso nga ginahulat pa ang file batok sa kay Mario Comadlas nga mo karon ang ginakabing nga suspect ang prostrated homicide. Report gikan sa siyudad sa Sagay una sa balita una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gotib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kidakson Roger Gotib. Matapos ang balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay sa iluhantang balita ni Akson Percival Villamor.
Sa Banwa naman sang La Castillana, lalaki nga may kaso murder, arestado matapos kinserbihan sang warrant of arrest sang kapulisan sa Banwa sang Banwa sa La Castillana kag syudad sang La Carlota. Yaring detalye sang balita upod kay Aksyon Percival Villamor. First. Yes, Action Rex ang La Castillana Police Station sa pamuno ni Police Captain Tamante kag sa pag-upod ni ang alert team nga ginaupdan ni Police Master Sergeant Nelson Madrinya, Warrant Section Division sang Police Station sang La Castillana, upod ang Police Station sang La Carlota City sa pagpamuno naman ni Police Lieutenant Colonel Jonel V. Guadalupe. Nagkandak sang isa ka operation kahapon sang hapon alas 4:30 dito sa may Hacienda Guadalupe, Barangay Ayungon, La Carlota, Negros Occidental. Ang operation ini siya aksyon Rex nagdakop diri sa isa ka most wanted person, top 7 sang municipal level aksyon Rex. Kagin serbihan sang warrant o arrest ang isa ka persona sang aton kapulisan sang La Castillana nga ginkilala diri ang isa ka persona nga may warrant o arrest nga si Richard Nisisito Calago. Richard Nisisito Calago, 25 anyos, kag pumuluyo sang barangay Sitio Binalbagan, Barangay Masulog, La Castillana, Negros Occidental. Ini siya ginaserbihan sang warrant of arrest sang aton mga kapulisan sa criminal case nga NR 573 sa kaso naman iya Action Rex nga murder. Kag ang warrant of arrest may pirma kagin papanaog ni Honorable Mila Diab Camiso, presiding judge sang RTC Branch 74 La Carlota City, Negros Occidental. Kag ang warrant of arrest may pitsa sadtong July 2020 kag wala ini sang bill nga rekomenda ang aton korte aksyon Rex. Karon ini ang sustisyado na hunong sa custodial facility sang La Castillana Police Station kag nagapangatubang sang kaso nga gintanaog sang korte batok sa iya. Report live gikan diri sa may compound sang La Castillana PNP ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This news sponsorship is brought to you by Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Balita, Banat, Buliki. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad sa Huwebes edisyon December 10, 2020 sa Aksyon BBB. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dili gilamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton
sa kinandan. Ako ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,